Aksyon na Philippine Standard Time, las 8:01. This time check is ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon na Philippine Standard Time, las 8:02. Maing aga Bacolod, Western Visayas, kag sa malabotan sa aton sini nga pagpangalagad bugos man nga probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon ini sa Aksyon Bryan Morden, talos nga magpangalagad sa inyo tubtob las 9:15 sining nga aga sang Martes. Yari na kita sa Abril 27, 2021. Ano ba lang nagabaga-baga nga balita sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon? I-check naton sini nga aga mga kaksyon, ang patrol naka-standby na dito sa evacuation center nga gintulogan temporaryo sa mga utod naton nga nagkalabiktima sang tuman kadako nga sunog kahapon diri sa syudad sang Bacolod, partikularmente na dira sa may Purok Nipchon, Barangay Singkang Airport mga kaksyon. Kagabi may mga initials na nga nag-inabot nga bulig sa mga utod naton gikan sa lokalidad sang Bacolod. Ang ila sini nga tululugan, ang initials anay nga mga pagkaon dira panihapon kagabi, kag ang ila sini nga pagpatigayon sang pagplastar sang kaugalingon. Ilabi na gid nga may ara kita gapon sang COVID-19, kabay pa nga maplastar gid ang physical distancing. Kabay pa nga may mag-abunar sang madamo to nga alcohol sa nasambit nga area, kaya mo ning dako makabulig agud mapatay si virus mga kaksyon. Time to time pwede sila makapapiswit da sa ila sini nga mga kamot. Balikan ta na karon ang iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad ti kahapon ang syudad man sa Bacolod. Puwerte kadako sa mga balita diri, kaangay sining pinatsanay aga pa dira sa Barangay 13. Isa patay ining riding in tandem mga suspect mga kaksyon. Ginlothang patay ining anay preso kag subong e-bike driver. Ano ba lang investigation sinisang kapulisan since yesterday until tonight mga kaksyon. Ginsundan ini sang isaman ka ginakabig sang otoridad nga shootout. Allegedly nagbato ining mga suspects. Duha ini babae kag lalaki sakay sa isa ka pick-up dira sa Barangay Villamonte, likod sang West Negros College mga kaksyon o University. Ang patay diri babae, ang lalaki subong padayon pa nga ginabulong sa hospital. Ano gibla ang matod nga istorya sini? Kay kun pamatian ta ang katapos ang otoridad, una palupok ang mga suspitsado nga karon nangin biktima na. Tihulaton ta basi makasugid maning napilasan sa til. Kag nagbinalos-balos na mga kaksyon, didto iya ang resulta ti damo igo ang ila sa salakyan, nakakuha pa, nakarecover pa sang more or less 2.6 million pesos sa ginapatihan shabu ang otoridad gikan sa mga suspitsado. Sa gihapon gamay nga pagtukib sang ginatawag balita pamulitika diri sa syudad sang Bacolod kahapon na mention na naton kagabi nga si Mayor Bing Leonardia mga kaksyon naglagaw sa public market o kon Libertad Public Market. Ginmalisyahan dayon sa pila ka mga malisyoso. Hambal nila baw, nakagwa na siya kay may inkwentro. So kung may inkwentro, doon ka pupungko sa trono ya, subong ka panglugayawon man siya. Remember nga pagprehistro diri ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez, wala pagid iya sang finality kung ano ang iya sini nga padalaganan. Although nga si Benitez non-stop naman ang tuyok-tuyok sa Bacolod sa nagligad do ara sa Burgos Public Market siya,
nagpa Central Market pa sang Domingo ara sa Banago por tinaghanang putian. Pero please lang ha, paki-observe lang sang physical and social distancing mga kaaksyon kay base mo pa ni mangin kausa sa pagduging ni COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Hindi mapunggan Aksyon Oliver ang tawo iya do mahalo kay Benitez. Iya mo, kung wala ni si COVID-19, sa pagkadamo na sang hinaksanay nga nagkalatabo Aksyon Oliver. Pero dapat kamo nga mga tawo nga nagainupod dira, dapat concern kamo una sa kaugalingon nyo. Ato niya, ulo election lang ni. Pulo-politika lang ni. Ulo enjoy lang kita. Pero kung matapikan ka muna ni COVID-19, dako, gid nga disgrace inyo na. Last 7, kung last 8-7 na ang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, nag-die down. No? Sang pila na ni kaadlaw nga asod-asod, kahapon manubo-nubo na gidman. No? Kabay pa, no? 2 digits kita kahapon ang Negros kag Bacolod. Kabay pa subong manubo pagid para maka-overcome ang kita sa trauma, maka-overcome ang kita sa kahadlok mga kaaksyon. Labi na gid nga local case iniho, hindi na basta-basta pa. Ang mga balita dito sa national mga kaaksyon, ko nagasakang hilanat ni COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Ang balag nubo ko na pero wag balik-balik man lang. Pero ang petrolyo naton mas nagasaka pagin hilanat ya. Kay sini nga aga nagpasaka sang 45 sentimos kada litro sang gasolina. 35 sentimos ang diesel mga kaaksyon, kag 65 sentimos naman ang kerosene. Partiway mas laga pa ulihi, matyagan ko ni sila do nagkalaputo gid sa negosyo nila nga kung wala biyahe, di man sila magklaputo kay way maniya kapanos. Pero aning maing balita gikan sa gwa sang pungsod ang United States mga kaaksyon magapanghatag libre sang AstraZeneca sa palaubuton nga mga binulan ginaaman subong sang US ang 60 milyones ka doses iniho nga ipanagtag sa bugos nga kalibutan, pilion nila diri ang mas pigado gid nga mga pungsod. Kabay pa nga mapilian ni Presidente Biden mga kaaksyon ang pungsod Pilipinas. Kay prangka nga istoryang Pilipinas subong, amo yang kawawa gid kaluluoy gid katama mga kaaksyon kon bakuna ang paghahambalan. Ang nagahalabot na diri sa aton Aksyon Oliver, sobra na lang ni sang iban to. Na, kung may ara dati inyo kun waay, goodbye. Ti subong kung mahatagan kita sang US, kabay pa, no? Kabay pa, and ini AstraZeneca mga kaaksyon. Ini ginpalayag sang White House ti kabay pa, no? Sa madason nga simana. In fact, ang 10 million doses ara na manog arrive na sa US mga kaaksyon. Kiti hindi niya dira mismo sa ila. Kag ang 50 million ginatrabaho na subong ipanagtag. Salamat gid US kung mawaslikan kita diri bisan butang tabi mga 5 million lang. Kita pigado kita. Ang iban nga balita, according sa Department of Health mga kaaksyon, wala sang na-detect nga bag-o nga variant na naman ining India na naman Aksyon Olivero. Pagkatapos ang UK, Brazil kag iban to may PH pag nga variant. May India na naman nga variant nga ginausisa nila subong. Sa 5 mil iya ka sequence nga specimen nga gin-check sa aton siri nga DOH. Thank you Lord kay wala sang Indian variant sang COVID-19. Nabi no, purti sila mang di may ara pa to Africa gani mo. Pagkadamo tinaga-mutate ni siya daan. Pangamuyo na lang ta. Takod lang kamo anay da sang sang inyo siri nga face mask dira kag face shield amo ning grabe nga panaming plus pangamuyo. Bisan ano pa nga variant ko nagadisiplina kita sko galingon ta dako ini nga mabulig sa aton mga kaaksyon. But according ya sa Malacañang, ginapabugal gihapon sa Malacañang ang Pilipinas amo ang may pinakajutay nga fatality kon COVID-19 ang pagabalan sa bugos nga kalibutan. Pabugal pa na pero ang patay 16,783. Las 8:11 na sa aton sila nga pagpangalagad ang pagtawag ni Parlade yang nga estupido ang mga Senado ara masagamsa mo gid kay ginapalayas kanada sa pwesto mo. Nga bikagahod gid sang baba nga way blas punto bla mako mo na nga hambalon mong tawo nga
ang community pantry ni do kaangay lang sa mga demonyo nga nagapanghatag sa imbes binira sa mga senador nga dulaon taning elkak nga ini sinabat na naman nga mga estupido. Aksyon Hotline. Pero nga tao no ti ara anong say ni Presidente Rodrigo Duterte kay inamo na sina ang gaguba sini nga ngalan hindi kay sa iya mismo kaugalingon lang pati ang liderato ni Presidente Rodrigo Duterte. Las 8:12 na sa aton nga pagpangalaga this time balikan tang patrol anaya ara na sa area kay concern kita sa ari diri sa aton sa Bacolod ining sunog nga nagluntad kahapon kumusta na sila nakapamahaw na ni sila nakapamahaw na ni sila sinimat tinion sinona ang naghalalatag sang ayuda dira ti kagabi may nag-alalabot na to normal gid inaiya nga ang lokalidad ya mandato ina sang gobyerno nga may emerhensya buliligan ginaiya sang gobyerno hindi kay akuon ta nga si amuni amuni naghatag no pero kung may private person nga maghatag dira ti i-complement ta man na sa iya. Okay siga ni check naton patrol sinimat tinion maka-aksyon kung kumusta na ning mga utod naton subo tong report action diyan gapon kay ngamon hamakon mo na aksyon Oliver nga ginabit-bit ang mga baboy patay. Ang mga kabataan to nagbalik sa area nakatiniel na lang kapangita sang ilang module. Ay grabe kasubo basta sunog ang pagamalan action Ilray. Ikaw nang bahala da sa aton support mga ka-aksyon. Patrol reports. Action Eden, good morning. Good morning, Action Bryan. Kag sa tanan naton nga mga ka-action live kita di ka rin sa bahing sang Jose Torres Elementary School nga gymnasium kundi in Action Bryan diri ginpahamtang temporaryo ang mga residente nga apektado Action Bryan sa sunog nga nagluntad dito sa Purok Neptune kahapon man nga adlaw. Di makita mo diri Action Bryan may ara na sang 19 ka mga dalagko nga do blue tents kag may ara na si size ka regular size na balang nga tents Action Bryan. Kay para at least nang hindi sila bala mag-ililimpon kung dumduman mo Action Bryan before pa niya sang COVID-19 kung may mga amon nga mga kalamidad nga magluntad may mga evacuation usually ano lang na di mga folding beds or mga banig tululupa di sila tanan pero tungod nga may COVID-19 Action Bryan tinguan sang mga barangay officials sang Barangay Singkang Airport sa pagpanguna ni Caprosini Distrito nga para hindi lang sila bala mag-impon-impon ang mga particular Action Bryan. Sigurado, makita mo sa pictures naton nga ginpadala Action Bryan, amo na siya ang itsura sa mga tents nila diri karon. Daw nagcamping lang sila. Hay kaluluoy no. Camping ang gwa di Action Bryan pero di kasubo gyud sa gihapon. Tan-awon bala kag paminsaron pero diri mo gid makita ang positivity trait kag character bala sang Pinoy Action Bryan nga ti una-una dira wala na sila mahimo kay nagluntad na Action Bryan nga trahedya. Pero ara balang makita mo gyapon sa ila mga itsura Action Bryan nga willing sila gyapon nga mag pangabuhi iya sa pang-adlaw-adlaw, especially makita mo din mga kabataan Action Bryan. Siyempre kabataan nagahampang-hampang diri sa area pero ti ari man din aton sini nga mga BHERTs, mga barangay officials sa pag-remind man nga ti dapat mag-face mask gid ipabili ng social distancing as much as possible. Na ano to na kay na si Action Bryan no nakahapon to 53. Subong sa account nila 61 families Action Bryan. 61 families ang apektado. Pila ka houses Action Eden amo wala man. pa siya Action Bryan ka kay subong mabalik account ang taga DSSD man actually ari na di sila. Kagati nag-excuse na sikap kay may gina-entertain siya nga mga bisita man Action Bryan nga mga nagahatag bala sang donation. May ari gani nga nagahatag sang mga anonymous donors Action Bryan nagahatag sang mga bayo, mga tsinelas. So actually sa stage diri sa gymnasium sang Jose Torres may ari di Action Bryan mga bugas, may ari di mga used clothing, may mga tubig kag dress tubang ta subong Action Bryan ari ding pamahaw nila for today. May ara sila aros kaldo kag may ara sila sang tinapay Action Bryan. May nag-abot man nga pila ka plastic sang mga kape, mga Milo kag face mask Action Bryan ari man dire. Damo gid Action Bryan amo ning isa man sa nami nga karakter bala sang Pinoy nga
kung may mga amo ni gani magluntad ang bulig dahil action Bray ara dahil mo wala Nagatinupa pang dayon. duha-duha. Oo, nagatinupa dayon. Politiko man o kung hindi, negosyante man o kung hindi, basta may hatag sila action Bray, ara lang yun sila dayon, nagahatag man. Kahit di makita, no, ding sitwasyon, action Bray, ado kabudlay, gidi mo sigurado, palaligban, istanan, ang mga nanay, di yan, nagapungko sila sa gwa pulungkuan, sa gwa sa ila tent, sa may pulungkuan, kahit di, medyo ginot ang sulod sang tent action Bray mo. Ako na di karon ang kontra pag nila mag-ulod to. Correct. Ang init bala action Bray. Kagati sorry. although common diri ang CR pero si Miara man naga-remind niya ipabilin gid ang ang katinlo wala action Bray kay hindi man lang sila ang magamit. Ginapakita actually subong si Cap no. Kon diin siya kay para mabaluan sa gid action Bray kon pila gid bala ang total nga na-account nila kag kung anong plano action Bray. Okay, kagabi duway tuga sa lalanto, may sobra 20, may 53, subong 61 na naman, pila gid bala. Motong initially naton action Bray kay Cap kag ti gusto naton may baluan kay ti kabalo ka action Bray basta sunog do kabudlay gini mo ambal nila. Okay na lang kung baha kay ti pagaga madagnas mo pa tinluan mo pa ang mga gamit mo mapamala mo pa. Pero kung sunog, action Bray, daw kabudlay gid kay hawas gid ang tanan. Gani. Daw wala gid sila sa may mapuslan kay di kadamo gid ang action Bray. Sa mga natupok gid bala sang kalayo. Ari Action Eden, no? Ari Action Eden, may isa ka gusto mag-donate diri sa aton, si Sir Alexander Valencia Donasco, no? Good morning, Action Bray. Pero kinanglan madalagi ni sila guro ticket kay basi sa daysin ola ni karon madumog. Ikuan ko na lang ni guro i-picturean ko na Action Eden kag ipakita mo da sa ila. God ka magkadto kay kun lawagon ko na di karon on air basi baring way na sunugan makadto man to kag magpangayo man Black Action Eden. Sige, go ahead lang kay may i-donate di siya. Action Bray si Kapo nakita di siya sa para man sa mga instructions. Kimi ari actually Action Bray isa ka dako balang kung makita mo sa picture taman. Isa ka dako nga do pila ni 12 wheelers nga truck dako Action Bray. Pag nagabutang sang mga sa mga tubig bala sa container na Action Bray para pag sa tent may ara. Reaction Bray naton si Caprosini Distrito para sa update. Cap, live ka with Action na Bryan Morden sa Action Radio Bacolod. Cap, kamusta pila ang initially na account niya ng families nga apektado, Cap? So far, kagabi, 61 ka families ang affected. Naging check ang district. Pila na ka-individuals, Cap? Mga 250 individual. Oo. Bali, ni subong Cap ang plano sa barangay kag coordination with the LGU, Cap, sa mga apektado? So far, ari diri ang aton ng evacuation center sa Dia Torres Elementary School. Dugay-dugay may meeting sila with DSSD, no? Kay ma-check ko sila for their well abot, nakapadala naman din sila sa assistance, food pack, mga tent, no? Mga hygiene kit. Pero ma-meeting sila para sa financial assistance, financial aid, ngayatag sang city, nga magamit nila sa pagpatindog ng balay. Although hindi man 100% kid nga, at least may bulig. Kita, kagamuman sa kay Congressman Greg, nag-meeting man gabi ang iyang staff, nagway labot nagpadala sa pagkaon, nag-meeting ang staff niya. So, sila ng para sa financial assistance nga ihatag para makabulig man sa pagpatindog ng balay. No, ambag-ambag nila ni Mayor o ni Congressman, kagang barangay man, ngita man pagi nga makabulig man financial sa ila. Kaptanan nga apektado nga family, ari diya, or may iban nga sa pamilya nila? May ari diri, kagabi ito mga 40 plus ang ari diri nagtulog, no? 20 plus ang sagwa, kaya nagplastarto sila, pero subong ang iba nagkakadto na di, na ang ila, pamilya, iba na pero may nagtulog, dito ginatungalan nila, kaya hindi to kay go. No, siguro kaya yung iba ang gambal, the best but as possible, pwede sa piyakos lang may area, kaya siyempre may pandemic man. So, tisway gina 5 day, kung sila nga kung
kung makapanita ingagaw nga makabalik dito mapapik kita. Kamusta Kap ang mga donations, ang nagasulod yung mga donations diri Kap? So far damo nagasulod nga donations man nga mga used clothes, no? May araman mga feeding program sa ila. No, gina naghatagman si ang city, ang food pack, ang barangay. Kag siyempre may ari man ding mga individual organization nga nagadulong ginagani may kita ko di taga-batang mga tricycle driver association why ang bako pangayo ngalan di sa magatag sa ngalan nagtipon-tipon sila balaan magid nga halin sa pinakabudlayan kay mga 20 pesos wala nga doon naging tipon dito nila. Sa bata pa to nakalaputi sila nagambayan di na pag kapa. So kasi ngalan mo bala sa basta lang kapa sa gabata kami nga mga tricycle driver association. Abo kamayo no. Noon ba ko nang gamay man daw ako ko salamat yun. Kung ano mo ginatag mo siguro doon hindi naman sakto na sila tipunon ni namon. Kasi siyempre sa mga tupad na nga mga purok kagabi ang tupad nga purok lang nila, mga kabataan, mga nanay, may dala arroz caldo, pagkaon, and ay father doon na sa tupad ng simbahan, dala pagkaon. Ang mga kabataan, bala, no, gadala, isa ka sa ako nga bayo. So, mabalik naman sila, may mabayad na ka sa ako nga bayo, sa purok si Kugon, mga wala na sunugan, nagdulong man din sa mga bayo. No, nga mga dito man sa purok. So, pasalamat din ko sa mga nag-donor, may hari man din, mga kabay doktor. So nga taga-amon man daw, nag-apit lang, pang bilin man. May nag-hatag-hatag, so ginalista na namon, ginabutang sa tunga, kaya kung may tawhay na, ginapapilihan sila, ang mga bayo, at kung kumpleto man lang nga makaigo sa 61 sila, ginahatag namon sa isa, kung may card kami ginatag sila, malista na namon ang mga wala pa kuha. Fortunate lang no nga wala man sa may napilasan gid or na na kabuhi Kap sa sulod. Oo, amula na no, kasubo sa matabo, sakit gid niya. Pero ang pasalamat lang sa Dios nga pasalamat lang sa Dios nga wala sang nasamaran. Kabuhi, no? Ang gamit pakapoy mo na pangitaon kay sigado magsubok pero at least makita pa. Pero ang kabuhi kung doon na hindi sana na mabalik. Kapamusta sa ila da overnight? I believe may mga officials man. Kan balikan ta sa Aksyon Eden. Ka-inspirasyonal sang ginpalayag ni Kapitan Rosini Distrito no sa mga naga-donate dito sa ila sining barangay sa sining mga tinion. Ang ibang dira nga gusto mag-donate, pwede nyo i-drop by lang to sa office ni Kapitan, labi na gid sa barangay hall, sa barangay hall. Aksyon Eden? Yes, correct Aksyon Bryan. Kap, basi may ara ikaw sang may mga nagapamati bilang willing to donate, dili nila Kap, pwede ipalambot ang ila sininga bulig. Pwede ka mo diretso sa J.R. Torres Elementary School, ari di ang mga daycare workers sa barangay staff. Kag may ari man ko di purok in charge nga nagano agi lang tabi kay minimize ko namon ang sulod kay may nagbutang man kami di sang barangay asang school utility nga ma-check kung sinong sinulod bala kay for safety man kasi siyempre ako lang open sa lang gidi basta kay may ara kita wala put sa aton nga trade nga tabo may pandemic pakita nga ginatubang man so pwede ka diretso gidi kay para mabutang natin sa tunga kay sa state tanan nga ginabutang din namon sa state para at least transparent kita nga ginahatag dira malapot sila. Thank you Kap. Action Drive si may additional ka pa nga pamangkot kay Kapitan. So far okay naman Aksyon Eden, kompleto Aksyon Eden. Salamat gid Kap. Good morning. Salamat gid Action Drive. Action Bryan, salamat gid no kag di inatinguan man sa aton sining officials nga magdinero gid diri kay para mabuligan ang mga dapat buligan Action Bryan. Wala man sang
pili basta tanan apektado Aksyon Bray kay hindi kaluluoy ding ila sining sitwasyon. Sige. Salamat, Aksyon Eden. Live dire sa may Jose Torres Elementary School, Aksyon Eden Aboso, una sa Balitaw na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat, Patrol. Dira mismo sa area sang evacuation center kaluluoy, no? Though kita mo situation nila tiway tami mo ara na ang aton sini masarangan among pagpangamuyo kag bulig para sila. Action Hotline. Plus 8:26. Pagbalik naton may bisita kita importante ini ha para sa ikaayong lawas mga kaksyon karon dugay live diri sa aton sining studio. Pagkatapos gid lamang sini Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Greetings, good morning sa mga friendship naton nga nagatutok na. Ano? Good morning kay Kelly Jelly, ma'am. Tamyola da kuno kay Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Alex Montesa, Michael John Season, Sir Bia Jonathan, and the President sang EFC na si Sir Dennis Richard Tiboroma. Thank you, good. Noel Amar, good morning, sir. Thank you. Homa Lumina. Lilia Taton, monitor lang, stay safe. Kelly Jelly, halo ang tanan. God bless Aksyon Bryan, all the people there. Grace Mitton Cousins, correct Aksyon Bryan. Idol, ang taho ginadaguso, gadinaguso sila ang COVID aragi hapon wala pagid kita vaccine. Ano na ni kaluoy lang tadi pala. Si Mabel Tapalia Robles, morning Aksyon Bryan, tamyaw ko lang Victorias. Sa Victorias ang akon si Papa Nobi Tapalia nga pirmi ga pamati sa inyo, salamat. Si Corey Vidaha, naga-monitor man sa Kuwait. Alex Montesa, good morning. Alex Fuentes rather. Araman si Suset Alunan, and good morning kay Sir Noel Amar diri sa Amon. Sir Bryan, mandatory stay home. For example, nag-drive ka from Talisay to Bacolod, ang multa $750. Imagine mo na ha. Yolanda Alcayaga Galiegar, Araman. Suset Alunan. Reyna Luna Alila Ortiz, naga-monitor man. Kelly Jelly, sa ang demonyo Aksyon Bryan. Pagkalainon niya pa ang mga nagabuli. God bless sa mga nasunugan. Okay. Francisco Guangco, naga-monitor man. Elizabeth Malaka Gamala, good morning Aksyon Bryan, and to all the residents of Barangay 31, especially to Malaka family of Porok, Santa Ana. Keep safe. Everyone, please observe health protocols. May God bless and protect all of us against pandemic. Hindi na tuman. Nagalumpat siya. Among gining lait. Wala pa ko kita. Ara sila. Protect all of us against pandemic, natural calamities, untoward or untoward incidents and accident. More power to arm. Annalyn Oribe. Annalyn Olibe, good morning Aksyon Bryan, watching from Veterans Village QC. Salamat gid. Jose Mongcal Torilla, Homa Lumina, true gid Aksyon Bryan, kita lang gid mismo makabulig sa kaugalingon ta. Ronald or Roland Batiliano, Bia Jonathan, halong Aksyon Kumari Eden. Junior Mainit Riho, naga-monitor man. Joseph Oria, Alexander Valencia Donasco, good morning Aksyon Bryan, kadto lang kamo di sa sige. Din dapit ni Sir Man ba si okay. Sige, iba si chat kada ni Aksyon Eden, Sir ha, Sir Alex ha, Alexander. Si Marisa Ganal, good morning Aksyon Bryan, Morden, ari ko gapamati sa programa mo. Greet ko lang happy birthday kay Ma'am Carmela kag celebrate sang iya birthday subong. Alma Agrabante sa Bater, good morning. Robert Roma, Milail Oligo, good morning Aksyon Bryan, live watching Milail Oligo. Joby Artagami, Araman. Alma, okay, nabasa ko na. Robert Roma, greet ko lang Chay Didi Montalvo from Romirang, Monitor Gid Aksyon Bryan. Sige, marelax ko gamay. Pagbalik ko karon may bisita kita for another topic, and karon may ara kita update sa pagpangluthang kahapon kag iban pa. Las 8:31. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
Ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70%. Hotline. Pabalik sa aton sini nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:41 podyapon kay Aksyon Bryan Morden. Aksyon Hotline. And this time mga kaksyon aton sini mga greetings dugay-dugay lang kay may ara kita sa mga importante nga bisita this morning gikan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Aksyon Hotline. Nako ni bulig sa aton labi na gid sa mga utod naton nga may ginabatsyag dira nga way kamo ideya so may ara sang ginatuwag naton mga kaksyon nga information nga drive or may ara sila paghimuon nga pagpabalo sa publiko kung ano dapat ang paghimuon. Importante ini para sa aton tanan-tanan. Aksyon Hotline. Sila na lang akon sini ipakilala sa inyo. 3 ini ka mga personalidad. 2 ka babae, 1 ka lalaki, kag lunsay mga doktor ini sila. Aksyon Hotline. Unahon ko diri sa piya ka portion na ma'am. Good morning. Welcome to Aksyon Radio. Your name and sa diin halin ano nga department ma'am. Good morning. I'm Dr. Lady Eleanor Austria Serna. Halin kami tanan sa departamento sa ENT, Ears, Nose, Throat, Head and Neck Surgery. Halin kami sa Corazon Locsin Regional Hospital. Aha, next ko di si Doc Sopiak Mana, si sir. Good morning. Yes. Good morning, Aksyon Bryan. Yes, sir. No, Doc. Sa ato man taga Palamati. Ako gali si Dr. Andy Manggubat. Sa anuman sa ENT, Head and Neck Surgery, ng departamento sa Corazon Locsin. Aha, si Ma'am Andy, si Sir Andy, si Ma'am. Good morning, Aksyon Bryan. Ako si Dr. Ana Marie Manganti Estimo, consultant ako sa department sang ENT, Head and Neck Surgery, sang Regional Hospital. Okay, Ma'am, unahon ta na lang ka, Doc. Ano nga aton nga kinahanglan na sining aga, why ari kita sa Aksyon Radio? So, subong na aga, ari kami di para ipabalo sa inyo na subong na simana, Abril 25 to 30, ang ginahiwat namon ang Head and Neck Cancer Consciousness Week, no? So, ano ini? So, ini ay isa ka proklamasyon ni isang presidente, number 1676, na ang ini na simana ginahiwat ang Head and Neck Consciousness Week. So, kada ika-4 nga simana sang Abril kada tuig. So, nga importante na ipabalo ini kay tungod na top 3 sa pinakadamo na kaso sang cancer sa bilog na Pilipinas nagahalin sa head and neck, sa ulo kag sa liog. So, 12,150 ang bag-o nga mga kaso sang cancer sa ulo kag liog kada tuig. So, para mapadayon ini, Dr. Manggubat, pwede Okay. ka makadugang. Okay, anong activity naton this week, sir, regarding sining celebration ngayon, sir? Doc. So, subong nga simana, isa sa aton nga mga hilikoton sa hospital, kag para man mahiwat ining selebrasyon. Ang aton nga activity isa ini ang raise ang awareness sining Head and Neck Cancer Consciousness Week. Isa na diri ang aring radio nga interview. Okay. Ang paghatag naton sang mga flyers, ang paghatag sang education sa aton nga outpatient clinic sa Corazon Locsin, ang release naton sang mga information sa social media, mga videos, mga e-posters, kag mga mga slides nga naga-educate sa aton nga mga katapos sa pamilya, sa tanan nga mapabalo naton kung ano ang head and neck cancer. Okay. So para sa para lang sa aton nga mga nagapamati subong, gina-emphasize lang namon nga ang importansya sang maaga pa naton bala or early detection. Ang ginatawag nga early detection, ma-detect naton kung ano ning mga sintomas sang cancer sa ulo kag sa liog. I-enumerate lang naton. Isa ang kumayara kita bukol sa liog, kung nagapaos kita, budlay magtulon, nagadupla kita sang dugo, permi kita nagasunggo sa ilong, nagasunggo, nagadugo ang ilong, nagabarado ang ilong,
base may ara na siya nga bukol dira. Pirmi kita ginasipon, may wala nagaayo nga singaw. Isa pa gid na. Kag pirmi may gasakit kag may gahuni sa dulunggan. Base may diferensya ina o base may bukol na dira. So amo ini ang mga sintomas nga kung diin pwede kita magpa-check up na. Kay base pwede nato na madakpan, no? Early detection ang pinaka-importante kag early management. Nga hindi bala sila nga makadto na lang kita sa ospital kung diin dako-dako ng bukol. Okay. Nga kung diin wala na kita sang may mahimo pa kag hindi na maoperahan. Okay. So ini sini nga si Bana nagabaton gid kamo sang ginatawag nga consultation. Oo, ma'am. Doc. Yaga baton gid kami sa consultation. Dira sa Corazon Locsin, ang amon nga schedule is Monday and Wednesday, 8 to 12. Galing, kinanlan gid na pabalon kami anay, kay by appointment gid sa Japon. So, i-plug ko na ang number naman. Yes, pwede gid, Doc. May contact number gid kami nga dira sila ma-text kung gusto sila pa-konsulta. Contact number 0923-521-8664. Sinong ila nga pangitaon? Kami na mga naka-duty na doktor, kami ang goyat sa ina nga cellphone. So, pakilala lang sila, anong ipakonsulta nila. Pwede na namon silang ipalista dayon kung papacheck up na sila. Sino mga recipients ni Doc? Bacolod, Negros, or pating taga Oriental Actually, ang aton nga regional hospital, nagakalabot ang mga pasyente hasta oriental gid wala gid kaso occidental oriental galing syempre may mga protocol kita subong tungod sa COVID di ko masugtan lang man na sila makatabok sila kung wala gid ya doktor dito sa oriental wala gid kaso mas mayo gid na makapacheck up sila sa pinaka early para early detection gani naging siling ni Dr. Manggubat kanina. Sa isa ka adlaw pilang ginakiter abi pila ka person individual. 15 na siya usually. Amo na, sa amon nga departamento lamang ha, kay bilog nga OPD da mo gid sila gina-cater. Okay. Amo na nga by appointment para hindi ta mag-congest kay pirmi nato na ginapa ang protocol balahaw. Kinanlan na naka-social distancing pirmi. Tanan gina-check antes sila makasulod kung wala may gahilanat. Kay hindi amo pagali, hindi sila magkabalaka na magkadtugid sa ospital. Kay balaan mo prioridad gid subong ang mga cancer patients sa ospital. Kay ang kakatabo kung kisa tungod sa nahadlok silang magpa-check up early, gaka-up stage, meaning like ang ginsiling ni Dr. Manggubat kanina, pag abot sa mon tungod sa ulihin na, hindi na naton maoperahan. Chemotherapy na lang, radiotherapy na lang. Ti mas mayo gid kung early gid naton sila makita para ang the best gid na treatment ang maihatag natin sa ila. Anong pinaka-importante gid libre ini nga consultation kay damo gini nga mamangkot sinamo kay madala bala kami kwarta kinahanglan namon so pamasahe pa kaon nila personal pero ang consultation ang consultation ang sasabong ang nabalaan ko is 150. 150. Pero kung senior citizen libre na. Libre na siya. Anong dalon sa senior citizen? ID. ID nila. 150 siyempre mga medicine sila ila na personal. Yung mga resita dayon na may ara. Okay, at least ma'am sa hindi senior citizen basta may dugang kamo anong may mga referral pa nga dalon nila or why naman lawas na lang nila idulong nila to kag magpakilala nga may ara kami ginabatya tapos na. Wala man sila kinahanglan gid na dalon. In kaso mga halin sila sa lain nga doktor, lain na lugar, pwede gid na dalon nila ang referral form. Pero syempre, for example, mga una nga konsulta, lalo na subong na nakahambal ta diri, kung gusto sila nga mapa-check up, ma-inform lang gid anay, ma-text lang gid anay, hindi gid kinahanglan na magdala sa mga mag-walk-in abi nga dahil mo to kalusob, hindi gid pwede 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 mag-walk-in tungod sa amo na to ginalimatan nato na 15 lang. Kay pasensya gid kung maglapo na sa 15 ang nalista, hindi na sa upod sa appointment. Awa na bala. Muna gina-encourage namon nga mas early pa dapat sila magkadto sa aton OPD kag magpalista. Magpalista gid dapat Pwede ka panawag, pwede makapalista dira mismo. Pwede gid manawag, wala gid kaso. Wala gid kaso. Doc, may idugang ka, Doc, regarding sini. So,
So amo na no ang ginhambal ni Dr. Manggubat kag ni Dr. Serna na habang temprano pa na mamakabatsyag kamo sang mga bukol sa ulo kag liog, hindi kamo padugay-dugay na magpa-check up kay ti ng may ara man spesyalista sa mga amuni na mga sakit. So mas mayo, mas temprano kay mas mabulong siya. So may ara lang ko idugang na para mabalaan ninyo kung anong mga kausa sa ini na mga sakit no sa liog kag sa ulo kag sa guya. Okay. So kalabanan sa mga cancer na sa mga ulo kag liog, amo ni siya ang mga squamous cell carcinoma, amo ginang kalabanan. So ang kag-iban may mga iban pagid, pero ang mga kausa sini di number 1 gid ang panigarilyo, no? Kag ang pag-inom sang mga makahululubog na ilimnon. Kag wala kumaskin wala kaga panigarilyo pero may mga upod ka nagapanigarilyo ti mairisgo ka. Ara man ang kung pirmi ka nagapainit. Or ng mga sexually transmitted disease man ng mga human papilloma virus, pwede man na siya makahimo ma-transform cancer sa ulihi. Iban pa gina virus like ang Epstein-Barr virus. Tapos ang edad, kung mas taas ang edad, mas tigulang, mas taas ang risgo. Kag importante man ang hygiene sa baba, no? Kilandan tinlo permi ang baba, tapos kaon matutbrush. Kay isa sa mga kausa sa mga cancer sa baba inang poor oral hygiene man. Tapos ang paghaklo sang mga chemical, halimbawa pintor ka or gapang spray sa mga humay or sa mga talamnan, isama na kakausa na mahimo ka cancer sa ulihi ang mga bukol. Mga pag intake sa mga illegal na mga droga, pwede marijuana, mga kulang ka sa vitamina, vitamin A kag B, no? Kag ang GERD na ginatawag, inabala ang imo na acid sa tiyan, nagasaka pa kadto sa imo na tutunlan. Isama na. Kag kung ang imo na nalawas, hindi bala mayo ang pagbato sa mga infection kag sa mga sakit kung nubo ang imo immune system. Okay. So, may amo bala na siya so far. At least may ideas la subong kon ina nga mga kausa nga batyagan nila dapat magpa-check na sila. No? Doc, may additional kapag Doc. Anong imo da nga gusto ipalabot pag so far? Amo lang to no, gina-emphasize lang namon ang sa sining nga aton nga ginahiwat nga selebrasyon sang Head and Neck Cancer Consciousness Week. Ang ano lang ang early detection, no? Edukasyon para mapabalo lang gid sa tanan kung ano ang head and neck cancer, kag ano ang mga sintomas, kag ano kung paano naton ini ma-detect as early as possible para ma-manage naton as early ang ining mga bukol sa ulo kag sa liog. Yes. Mostly sa aton tanan may Facebook, may social media na mo. Din sila pwede magadto sa Facebook account nga maka-open na sila. May ara. So, may ara kaming nga Facebook account amo ang CLMMRH ENT. Okay. Head and neck surgery. So dira mismo pwede sila maka-file or maka-apply. Oo, maka-message sila sa amon. Okay. Oo. Parang iban sa mahapos pagin nga paagi ano. So ano to nga iliwat Doc? Daw CLMMRH stands for Corazon Locsin Memorial CL CLMMRH. Dire mismo. Okay, sige. Department of ORL Dra na makitaan. HNS. Sige. Pwede din sila magpa-appoint kung gusto nila. Para mas dasig pagid ano. Sige, suliton ko lang ni karon lawag ang numero para makatawag sila sa inyo. So may ara pa ta dapat idugang mga doc. So far okay naman ano. Liwat na lang ang invitation na lang liwat doc sa imo. Mag-invite. So, actually amo na programa amo ni ang pagpahibalo about sa head and neck cancer. So, ang imbitasyon lang namon is kung may ginabatsyag ka mo na bukol sa liog, sa guya, or sa ulo,
na hindi na gagmay pa lang, hindi ka mo maghulat na magdako pa para magpa-check up. So habang temprano pa, mas pa-appointment ka mo sa amon department sa ENT, Head and Neck Surgery sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Okay, may dapat hindi iguro pwede man ang kausa nga ginahalinan sa mapagkaon, sigarilyo or ang rason posible, no? Rason sang mga ining balatian nga nagaigo sa lawas ng tao, sigarilyo ang motong mga ginpang-mention nyo kayo na. May nagapamangkot abi sa aton dire, no? Sige, suliton ko lang ni Karona para mas pagdugang pagidlang information. Salamat gid sa inyo, may aga sa pagpadulong diri sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat man, Aksyon Bry. Sige, thank you gid. Last 8:57 na. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pagbalik naton karon dugay mga ka-action check naton si Police Lieutenant Liberty Jape, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, sining pagpangluthang kahapon nga adlaw nga duhagid ang nagkalamatay diri sa syudad sang Bacolod. Ano blang komento sa aton sa mga public officials? Pagbalik karon sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nakalintangan. Responsable at tagay
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito, Standard Time, last 9:05. This portion is Aksyon Hotline. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad, maing aga lang kay Juby R. Tagami naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Ano? Salamat gid. And naligil lang nagalulumpat siya. Si Richard Diriquito, good PM, Aksyon Bryan. Kami guards ang Lupes Reclamation Area. Bao, salamat gid. Rodora Shoko naga-monitor man. Dapat nag-face ka kay may upod kag sa room. Naistoryahan na namon, ma'am.
before kami nag-atubangay dire. Susan Pahariliano. Good morning, sir. Pwede ka pamangkot, may bayad na door? Wala bayad. Libre, 150 ang bayad sa consultation. Jocelyn Libon Dispujo. Marilyn Regalado Pedrosa. Mike Jan sa Moldes Seva. Morning, Aksyon Bryan. Gamonitor gid kami di sa Moises Padilla. Tamyaw ko lang, Boy Lugan, Brotherhood. Salamat gid. Mabuhay Aksyon Radio Bacolod. Thank you. Vanessa Mayo, Aksyon Bryan. Pag-greet lang sa sister ko na si Mrs. Alvarez of Tangob. Thanks. Greetings coming from Minnesota State. Salamat. Christine Roa, good morning. Aksyon Bryan. Nag-FB Live diri sa Victoria City ang Roa family. Baw, salamat gid sa inyo. Sige. Lasa 9:07 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. I-check ta lang kung ano bala ang additional nga mga investigation sang Bacolod City Police Office. May koneksyon sa kwan kahapon ining duha ka insidente. Una, ang riding in tandem dira sa Barangay 13 sining syudad. Ang biktima mga kaaksyon amo iya ang isa ka e-bike driver kag nasundan ini sang shootout dira sa may likod sang West Negros University nga ginkamatay sang isa ka babaye. Pilason ang lalaki, sakay ini sila sa pick-up nga puti Isuzu Fuego mga kaaksyon. Ang nakaengkwentro sining duha ka persona allegedly amo ang miyembro sang otoridad nga nagkandak iya sang buy-bust operation. Kag ang buy-bust operation nagresulta sa pagka-recover, confiscar sining 2.6 more or less million pesos sa ginapatihan shabu mga kaksyon. Na madako-dako ini. Malawig-lawig man nga transaksyonan nila antes na tigayon ini mga kaksyon. So ano bala ang additional nga information or nagather sa information kay kahapon to? According sa initial report sang Patrol with Action Alvin Grava nga ang ining lalaki mga kaksyon amo ning ginatawag nga si boss dumduwa nyo to si Tulot nga amo to siya ang ginatawag naton mga kaksyon nga prime suspect sa pagpamatay sang apat ka mga miyembro sang pamilya nga iyaman mismo pamilya nga may ginatumod siya nga tawo. Isdog.action doors kay Councilor. May ginatumod siya nga tawo kung droga ang paghahambalan. 2.6 million, no? Meaning si Tulot, hindi to basta-basta nga connect man kung illegal drugs ang paghahambalan mga kaksyon. So, alang-alang pangaton sa spokesperson sa Matrion, riktahon tay ang konsihal sa syudad sa Bacolod. Kay ini siya nagligad sa pag-insyende ko. Nag-file sang resolution, nagduso sang resolution dira sa konseho nga kon pwede tutukan gid maayos ang aton sa Bacolod City Police Office ang peace and order situation sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Tisubong ho, nadugangan na naman sang duha ka mga insidente. Online sa Hotline. Sa aton sining linya, Councilor Wilson John Gamboa Jr. Sir, good morning. Sir Bryan, may aga. Kasi tanan-tanan yung nagpamati, may aga. Okay. Sir, kahapon di garo matago man sa ibo nagkalahinabo diri sa Bacolod, anong aton nga makomentar sa asod-asod nga insidente nga nagluntad sir kahapon? Okay, ang pagtanaw ko niya Sir Bryan, kag kung kasihan na ton, all-time high ang pinatsanay. All-time high ang AGK o kung extrajudicial killings, unsolved killings, high crimes, all-time high man gani ang insidente sa droga. So therefore, para sa akon na sa ka breakdown in law and order, breakdown in governance, breakdown in the justice system. Kiti unsolved killings mo, nagibinakid ng mga high profile personalities nga hasta tubtob subong
wala pa nasulbar. Mhm. So isa ini bandwa kada isa ini ka pagpakita ya Sir Bryan nga breakdown kit ang atong justice system, ang atong good, ang atong governance, Mhm. ang pagpadalagan sa atong gobyerno, and breakdown in law and order. So, ang ginakulbaan ko, kasi alak kita nagpasulot sa ginatawag natin ng anarkiya, na ang tao mismo, they will begin to arm themselves. Itungod na there will be a complete loss of public trust sa atong ng mga opisyales. Mhm. Kaya yung culture of impunity, ang tao, wala na nahadlok mo. Yung kakita nga ang pagpatay in broad daylight. Pinasulod ang balay in front of all the family members. In other words, wala na, nadula na ang breakdown na in wala na siyang kahadlok. Mhm. Ang ginakulbaan ko pagid ni Sir Bryan, people begin to suspect na kasi state sanctioned ang pinatsanay. Mhm. Na sila mismo, ang aton ng mga 30. opisyalis mismo, ang ating kapulisan, ang nagkapatuman sa among pagpamatay. Mhm. So, especially morso nga siling po, nagkapasalod kita sa presidential, national, local election. Mhm. So, balo pa banwa mo ng delikato kayo. Especially kung nagpasulod kita sa eleksyon, init ang sitwasyon, pag amo pa ni, ang nagkakatabo sa palibot, Mhm. amo din ang ginakulbaan ko. Mhm. Hindi lang siling ko ganyan nga tatlo lang ka 3M sa ganito na po. Mhm. Yung machine and money, kasi gamitan naman ini isang iban, sa ginatawag nila na guns. Hoy. Cold. Mhm. Amo ilang banwa ang ginakulbaan ko. Mhm. Especially nito nga ginapagkapasulod kita sa isa kang mainit, kasi ang ginakulbaan ko, kasi magsama din maging naguon na pinaguon kambla. Kambla. Ng madinaguon. Mhm. Madinaguon. Mhm. Yes. Mo palayo. Isa'y napanwa ang ginutulbaan ko. Palayo lang. Purya palayo lang ha. Mhm, Amoy ni panwa. Na kung hindi nga po nini pag-sulbaron, basi magapadulog kita sa binatawag natin na anarkiya. Mhm. Bawo, porte ba? Aha. Ti ano man pananawan mo, safe pa ta dire bakulod nun? Gali kiti makita naton ang mga tawo nga ini like kahapon sa barangay 13 to former priso ato pero ti nasirbihan niya naman to gani mo. E-bike driver subong but prior sang pagluthang sa yakapon may nakaagi siya naging kastigo siya konsilor. Ang diri na naman niya sa Bay Villamonte ti amo to by bust operation according to the authority. Pero maybe guro kita nga mga normal nga way taguro sang kontrado ka sulhay man guro sa aton councilor. Anong siyo paglantaw? Mhm. Well, yes, definitely. Nibla, pag pinatsanay, it will instill fear. Sigurado na yan sa publiko. Kitabi. No? It will instill fear and apprehension. So, apektado ang aton inadlaw-adlaw bala naton Sir Bryan naggawi. Mhm. So, hindi maayo. Hindi maayo. That is why ato yan kasi panawagan sa atong kapulisan. Aha. Sulbaran ini ang mga sud-asud nga pagpinatsinay because ikakadula ang atong pagsalig. Hindi lang sa atong kapulisan, pag sa atong gobyerno. Kung hindi natin masulbar, hindi, there will be a breakdown, no? Yan naman kapagsalig sa hustisya. Mhm. No? So kung wala na tanang ini banwa, Sir Bryan, hindi anarkiya. Mhm. Diba? Breakdown in law and order, wala ka ng salig sa atong kapulisan. Breakdown in governance sa atong mga opisyalis. Kasi ang atong kapulisan, narah na ito pa'y dalong sa atong local government unit. Kasi kung ang tao, wala, hindi makakuha. Ang hindi natawag natin ng hustisya. So there will also be a breakdown in the justice system. So anong matabo? Anarchy. Ang tao mismo ang magabitbit kag mag-armas ang lawas niya para lang maproteheran nila ang ilang lawas at ilang pamilya. Dapat So mula kong nahas, Sir Bryan, mahal subong nga ang pusel, ang balad.
13 plus mo, nagasaka ang presyo sa Nagapresyo. bala sa pusil. Doga bakal man, doga bakal. Bakal. Oh. Kita mo man na siguro, ka-practice ikaw, guro, nag-practice ka naman siguro, Sir Bryan, sa mga firing range. Kaya ba nga mga food na ton sa media, nakita ko sa ilang mga social Media? media. Ginapost nila nga nag-practice na. Ako niya pilit gan ako na to. Akon councilor pilit gan akon mga ukok ilaga ning na target ko sa balaya. Pusil-pusil lang kita Pusil-pusil. Sir Bryan. Pero you know what? It's ko na kita mo na sa social media nga naton nga mga media kami. Because unsolved killings mo, di ka nakita all-time high. Isa na mga judges nga aton ng mga abogado, pang media, kuan bala all-time high. Nga ang mga media personalities ginapamatay. Worse than martial law, ha? Worse than martial law. Ang problema pag dire mga investors naton mag-inamo sini nga gahibi ang bulan nga way isang tumbahanay diti. Basi mga gambal na mga negosyante talin sa ibang nga probinsya do ka delikados bakulo daw. Correct. Because ang investors, ang business climate, apektado kung hindi mayo ang peace and order. So, ang mga investor, ang gusto magdukang sa negosyo, makulbaan. And so, therefore, they will rather bring their businesses outside Bacolod City kung sige-sige yung pinagsakay. Amoy na siya, kita requirement. Inamo sa negosyante, lapot abdi na tawhay ang trapiko, kumpleto sa pasilidad, o galing importante man sa ato ng mga negosyo, ang peace and order. Correct na. Oo, isa sa mga ginalantaw sa mga negosyante, kumusta? Maka put up na to negosyo, way dahan delikado. Do pareho man na councilor nga mamayli katos biya ka purok, mamangkot na gid una, way da gabi nun anay. Di ba councilor? Di ba? Correct. Correct. That is correct. That is why na ining padayon na pinagsanay kag wala sang kasulbaran abi wala sang justisya. Magangatag na itong magatulot ina sang kasulba kahadlok. And it will impede the movement. Ang pag-iyog la, naglawad-law ta nagawin, nagakuan-kita, nagadulog kinatiid ka, lawas ta. So therefore, kita tanan apektado. Galing pareho to may kahapon sa otoridad naton mandato gin Manila nga magpanglagas sini mga durugista mo. According to them, nag-una palupok, nagbato, way matato kakita, pero ti ila na declaration, ti ato do ma-justify tato abi nga ti may shootout nga nagluntad. So kabig nato ni nga ti mandate ina sa ato authority nga magpanakop sang durugista. Pero ini mga riding in tandem like sang early morning to dito sa Barangay 13, iya way kamang maang ni tiniro lang sa nagamotor nga mga suspect inigro daw lain gini nga istorya. Councilor kag damo na dis Bacolod nga unsolved man sa gihapon ana. Yes, lawlessness sa ginapon and unsolved kag extrajudicial killings. Okay, so I don't know, kaya akong nangingin ko ang angstras ng atong gobyerno para mapungkay ng pagdating o pagdamos ng droga. Pinakawala na nag-iban kag wala siyang nagataon. Wala siyang sigilan ng damo. So, dira mo makita, then you begin to suspect involvado naman kung sa atong mga opisyalis. Okay? Yes. Nablang sila dito, kasi nga hindi niya masulbar. Hindi niya mapinpoint. So, hindi tanan-tanan ba no, only creates more questions rather than answers para sa atong mga kapulisan. So, kindly, amo lang ang akong siguro nga pangabay. Paimbestigahan yun Butangan nyo sa sakto nga tapusan yung report na ton. Kinanlan kunanlan kita mo naman kita task force na ginakrear. Tumaw ka na hindi po nakita ang ini ng mga investigasyon. Kaya ang unsolved mo. Yes. Correct. So, paano lang, statistics na lang na ang ini ng mga pinatsanay, kapita gani ang mga pagpatay sa mga durugista. Unsolved kasi wala sang pan bala, wala sang
wala sang kwan sang wala ba sang official. Balikata si Councilor Abe. May ara siya ginamuno dito nga kinanglanon naton mahibalaan mga kaaksyon. May giniya si Councilor Gamboa kay managtapos ng termino Aksyon Oliver, palaoy-laoy na lang iti hindi man siya pwede makapapili dason nga 2022 nga eleksyon, pero subong niya masako gihapon ang iya sining pabalos publiko nga ti ara siya bilang konsehal. Ang iban nga managtapos ni daway na niya gana Aksyon Oliver ato na sige patawhay kung din nga mga burakay ara na si Councilor. Councilor, balik sa imo. Yes, sir. Ako malang nga ako, regardless whether nga these are crimes involving high-profile personalities o kung mga pipitsubin aping ng mga personalidad nada. Kung ninyo, kung nanyo bala, may report. Para makuan man bala, may closure man. No? Ang ini nga mga asod-asod na pinatsyan na, hindi lang ikuan mo lang niya, tuon mo lang niya sa droga, but there should be closure. Justisya gani ang panawagan sa kamilya kalabanan, di ba justisya? Yes, correct. Na iskat madroga pa na, drug-related pa na siya, tiayhan, extrajudicial killing siya Kag deserve nila na kag deserve nila nga makakuha sang justice. Although nga ini sila ining illegal nga droga, cancer na ni sa aton sa syudad, and may mga tao nga nagahimo sini, pero dagaan mas la dapat sang justice man pasabton basi may chance pa magbag-o man ni sila, Councilor, ano? Yes, pasabton o kung lutang kaabi, may closure ang among investigasyon. Wala sang closure mo, statistics na lang bala kung kalabanan kit ng mga asod-asod na pinatsanay, statistics na lang, putangan pa na lang yati drug related. So, may arab lang, tsakto, nagkakaigo, may investigasyon, leading up, basta gitubtob diin ini ang among kaso. So, wala hanging tanan statistics na lang ginasad sa aton. Subo na kayo, Sir Bryan. Yes, sige. With that, Councilor, madamang nga salamat sa imong time, opinion, at least batian sang publiko nga concerning aton sa official sa Bacolod like you, Councilor. Good morning. Mabuhay ka, Councilor. Salamat, good morning, Haga. Action Hotline! Tiyan mo na, gapangayo sang closure si Councilor Gamboa sa iba nga mga unsolved cases. Although nga unsolved siya, pero ano na blang na update sini, no? Diri sa Bacolod, mga kaaksyon. Action Hotline! Daligid lang kay base ka monitor sa Action Doors, ayon ko tiliwat ang number nga pahulam ko na si Action Doors kadamo sa nagapangayo diri sa aton live, ano? Si Kano Orita, good day, Action Bryan, monitor lang program mo, Kano Guardian Magalion. Salamat gida, no? Girly, si Girly. Ay, salamat Inday Doors. Ari ka pangayo si Inday Girly. Oh. Inday Girl, aring number, nga pwede ka kapanawag si Inday Girly, ha? Sa 0923-521-8664. Suliton ko, ha? 0923-521-8664. Amo na ang number nga contact o kontakon nyo da para makapa-set ka mo sang appointment kag makapa-check up ka mo sang ulo kag liog nyo nga may ara sang ginabatsyag ka mo na kabukol-bukol, no? Si Almira Lim Melazarte Araman, Vanessa Mayo, exactly corrected, Councilor Gamboa, wala hostisya. Milagro Cesar Alit Araman, Paper Purse Election Bryan, may pamangkot lang ko, Councilor Gamboa, party sa sunog sa NGC last year, ano ang resulta daw na alimunaw? Okay. Ters Vergara Sancho, naga-monitor man, LEGQ budlay ba? Action Bryan, good morning. Happy listening to Tatay Loklok, Nanay Edna, Isay, especially kay Kibite Clan, Down Sitio Bulacan, Barangay RS Bila Carlota City. Thanks, more power. Sige. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Okay, sige. Last 9:26 sa kulabo sa kita si Lieutenant Njape, alang-alang siya kay na, no? May ara importante pag-ihanta or karon follow up na sa aton sining BCP o reporter mga kaaksyon ang update sining nasambit yang pagpangluthang kahapon kag shootout. Corazon Villasis Gayo nagamonitor man sa Binalbagan.
O kisiga, upod sa bagos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Suno na magbanwa sa technical side, we have Aksyon Oliver Pason, Aksyon El Rey Dotilio sa aton sining IT expert, opdan man kita na Aksyon Dorel Kabato sa siningaga sa aton nga pagpangalagan. Sa ngalan sa regular nga Anchorman, Aksyon Artay Hupon, ini naman sa Aksyon Bryan Morden, kilit anay kita or hilibati kita karon sa gabi sa Aksyon Firing Line. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good morning, God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,